himo ang mga butang nga ginapasunod ni Kristo, no? Kay si Kristo nagpulong nga ang magasunod sa iya hindi mabala kundi may kabuhing dayon nga walay katapusan. No? Amo na nga kinahanglan aton idhiron sa paghimo ang mga butang nga iya ginapahimo agud nga hindi kita mamulag kay Kristo. Kay siling ni Kristo, ako ang dalan kag kamatuoran, walay makakadto sa akon amay kung hindi pinagi sa akon. Gani, dapat gid kita magsunod sa mga buluhaton ni Kristo. Kung paano ang mga buluhaton ni Kristo aton ginatungkad diri sa kasulatan. Diri sa Mateo 26:39, ang iya mga pag-ampo diri, ang iya mga pagpangamuyo, naghapa siya. Naghapa kag nagpangamuyo si Kristo. Amo ni ding siling niyo, nagkadto siya sa uluunhan, naghapa siya kag nagpangamuyo. Amo na nga ang aton mga hilikoton, may mga pag-ampo kita nga naghapa. Diri naman sa Lucas aton mabasa, siling niya diya sa Lucas 22:41. Dayon nagpalayo siya sa ila kag sa antad nga sarang malambot kon habuyon sing bato. Kag nagluhod siya kag nagpangamuyo. Ti sa aton pa nagapainsindi nga kinahanglan gid nga sundon mo ang mga buluhaton kag mga ginahimo ni Kristo agud nga hindi kita mahamulag kay Kristo. Diri naman sa iya pagpangamuyo, diri sa Lucas 9:16, way siya di nagpiyong. Si Kristo nagtangla siya sa langit kag nagpasalamat sa Dios. Nagtangla, wala nagpiyong. Kinahanglan hindi ta pagpiyongon ang aton mga mata kung kita nagapangamuyo sa Dios. Nga aman, si Kristo wala magpiyong. Wala magtudlo diri sa kasulatan nga magpiyong ka kung magpangamuyo. Kundi nga si Kristo nagtangla siya sa langit kag nagpasalamat sa Dios. Sa aton pa wala sing butang nga hindi naton makita diri kung hindi naton tun-an ang mga buluhaton nga iya ni Kristo, kay siling ni Kristo, ang magasunod sa akon may kabuhing dayon nga walay katapusan. Bueno, sa siling naman sa pagpangamuyo diri sa Mateo 6:6, siling niya, kung ikaw magpangamuyo, sulod ka sa imo hulot, kag sa natakop ang imo gangan, magpangamuyo ikaw sa imo amay nga yara sa langit. Takpan mo ang gangaan mo, hindi kay diri sa kuan ipakita-kita mo sa plataporma ang imo pagpangamuyo. Kay amo nang siling sang Dios nga kung ikaw magpangamuyo, sulod ka sa imo hulot, kag sa natakop ang imo gangaan, magpangamuyo ka sa imo Dios nga yara sa tago, agod nga ang imo Dios nga yara sa tago magabalos sa imo. Magasabat. Ti paanong pagsabat sa aton kay ari lang kita yan nagatindog. Ang siling niya pagidi, hindi ka mo magtindog nga nagapangamuyo sa mga sinaguga. Sinaguga ang kaangay sini. Amo na nga kinahanglan tadlungon ta ang aton mga pag-alagad sa Ginoo. Diri pagid, masiling sila ang aton mga ang aton mga ginahimo kaluwasan gid nga man ang siling ni Kristo dio, ang siling sang diri sa Bugna 7:13. Ang isa sang mga katigulangan nagpamangkot sa akon. Siling niya, sino ini ang mga tao nga nagabayo sing malaba kag puti?
Na ang siling naman niya Dio, kag diin bala ini sila naghalin. Nagsabat ako, tiyoy, wala ako makaibalo. Ikaw ang nakaibalo. Nagsiling siya sa akon. Amo ini, ang mga tao nga mga nakaluwas sa dako nga paghingabot, ginlabhan nila ang ila mga malaba nga mga bayo, kag ginpaputi nila sa dugo sang kordero. Na, paano mo himo ang pagpaputi isang imo malaba nga bayo kung hindi ikaw magsunod kay Kristo? Na, ang si Kristo nagpamulong, ang magasunod sa iya may kabuing dayon. Ang siling pagid ni Kristo, ako ang dalan kag kamaturan, walay makakadto sa akon amay kung hindi pinaagi sa akon. Ha? Gani dapat natong talupang doon ang mga butang nga iya ni Kristo. Dire sa Mateo 28, nagsiling siya diyo. Ha? Ang bugos nga autoridad sa langit kag sa duta ginhatag sa akon. Gani kadtuin ninyo ang tanan nga mga katawhan sa bilog nga kalibutan, kag himoa sila nga mga gintuton-an ko. Bautisoy ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Te kung wala kaya imo nagapabautiso. Ha? Ang pamangkot, paano kay mo? Kay wala ikaw nagpabautiso. Ha? Nagasunod ka matuod kay Kristo, pero wala ka nagapabautiso, paano ka makalambot sa imo tubong kag tuyo? Ha? Ha? Na, kay ang mga butang dire, sila nga nagatuo man ko kay Kristo, pero wala ka mabautismo eh. Ti paano ka imo? Kay ang siling niya Diyo, ha? Bautisuin ninyo sila. Si Kristo nagpabautiso, gani kay Juan Bautista eh. Na, ha? Sa dinta na makita, ha? Diri gani sa Mateo makita man naton, ha? Sa Mateo makita man naton nagpabautiso sa Kristo, ha? Sa kay Juan Bautista. Siling ni Juan Bautista, siling nga, Maestro, ako ang dapat magpabautiso sa imo, kag ikaw pablas niya karon ang magpabautiso sa akon. Siling ni Kristo niya sa karon sa gilang. Kay sa sini nga paagi, amo ini ginapaabot sang Dios sa tagsa sa aton. Ginapaabot ini sang Dios, pero hindi kita nangin matiga kita sang aton ka kasing-kasing. Amo ning ginsiling ni Kristo dire sa Hebreo aton mabasa. Siling niya Dio. Siling niya Dio, ha? Kung inyo mabatian, ha? Sa Hebreo 7, ha? Sa Hebreo 3, 7, nagsiling. Gani, subong nga ginsiling sang Espiritu Santo, kung inyo mabatian ang tingog sang Dios karon nga adlaw, hindi ninyo pagpatigaha ang inyong mga tagipusoon. Na, hindi pagpatigahon ang atong tagipusoon. Pero ginpatigata ang atong tagipusoon, nga man, wala kita nagsunod, kay wala kita nagpabautiso. Na, amo nang kinahanglan gid nga ang tagsa-tagsa sa aton, kung kaluwasan ang aton tinutuyo, kinahanglan ang pagsunod, kag ang pagtinguha. Na, kay pinaagi sa pagtinguha, ara dira ang mga pagbatas, kag pinaagi sa pagbatas, dira ang kaluwasan. Na, amo na yang aton nga ginahimo. Gani dapat kita maghalong, ha? Dapat kita maghalong sa mga butang nga aton pagahimuon, kay ang siling ni Kristo ang magasunod siya. Pero kung maglapas ka na sa mga butang ni Kristo, sa aton pa hindi na nimo maagom ang mga butang nga imo ginatingwa. Na, amo ning siling ni Kristo. Amo ning kinahanglan dapat naton tadlungon ang aton mga pagtuo, kay nga aman siling niya
Kay ang pulong siling sang Ginoo ang pulong sang Dios. Siling niya Dios sa Hebreo 7 ha. 7 au 4:12 ha. Siling niya di sa Hebreo 4:12. Kay ang pulong sang Dios buhi kag gamhanan kag mas matalom pa sang sa duha sing sulap aw sang sa espada nga duha sing sulap. Nagadulot ini top sa ginutlan sang kalag kag espiritu kag sa ginkitaan sang mga luta-lutahan kag utok sa tulan. Ini nagatungkad sang mga panghuna-huna kag mga handom sang tagipusoon sang mga tao. Wala gid sing bisan ano nga mga butang nga dili hayag kag bukas sa iya sa panulok ha. Kag sa iya kita tanan magahatag sing husay na hanungod sang aton kaugalingon. Na kita tanan ha, sa iya kita tanan magahatag sang husay. Sa aton pa ang buot silingon ha, ang buot silingon kanya-kanya ang aton kaluwasan. Nga aman individual ang mga buhat na dapat nga ang imo buhat tarongon mo, sundon mo ang mga gintudlo ni Kristo. Kay ang akon amo man sa gyapon, ang akon mga likoton. Na amo na nga dapat kita magamping. Ha? Kay ang siling niya Dio, ha? Ang siling niya di bala pertigid naton ni nga talupang don. Ha? Kay ang siling niya Dio, sa naho na diri sa Exodo 12:16 nagsiling. Sa nauna nga adlaw kag sa ikapito nga adlaw dapat kamo magtipon sa pagsimba. Wala sing may mag-obra sa sina nga adlaw, pero sarang kamo makaaman sang pagkaon. Na wala sing makaobra sa sina nga adlaw, nauna nga adlaw, kag ikapito nga adlaw. Na. Pero kung inyo ginaimon, aw tiway ko labot. Nga man, nakapasundayag nako sa mga butang nga iya sang Ginoo. Na. Dili ko na lang ikotob ang akon mga mensay kagkabay nga ang Dios magpakamaayo sa aton tanan sa sini nga mga likoton. Iuli ko sa aton MC nga nagpatindog sa akon kag sa inyo tanan sa liwat mayong adlaw.